Sa balita nasyonal, no vaccination, no ride policy. Nagtuga naman sang pagsalangisag sa publiko. Revised guidelines ng COVID-19 quarantine, isolation kag testing in aprubahan sa National IATF. Sa balita internasyonal, masobra 5 bilyones dollares nga pondo luyag sang COVAX scheme para sa vaccination drive sa bilog o kung sa bugos nga pungsod. O kung bugos nga kalibutan. Kag sa balita sa sports, sa PBA natala na makigsapol sa Korean Basketball League para sa alyansa sang duha ka grupo. Sa balita entertainment, Don Pepot nagtaliwan sa edad nga 88. Samtang sa balita espesyal, managlain-lain nga tawo sa sulod sang isa ka jeep. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Huwebes, Enero 20, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. Kag-Action Boyd Ran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang shoreline ang padayon gyapon nga nag-aapekto sa eastern section sa southern Luzon. Ang western Visayas, lagip ng Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod maka-eksperyensya sa mga lumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang localized thunderstorms. Kasarangan tubtub mabaskog nga huyop sang hangin gikan sa naminan na sidlangan ang mabatyaga naman sa bugos nga isla sang Negros. Samtang ang adlaw nagbutlak las 6:07 kaina sa aga, magatunod naman las 5:43 karon sa hapon. Ang temperatura, yara naman sa 25 degrees Celsius, tubdob sa 30 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita, Morning Edition. Linibo na ka mga pili. Yes, good morning liwat mga ka-aksyon, kag welcome sa Aksyon Balita Morning Edition. Good morning Aksyon Eden, may good morning ginasi mo eh. Oh, syempre. Kay samtang kuan ka din nagapang-map ako daan na iblagin na sang kuan sa Oo, loob. kagang imo nga hinalay nga gindala mo diha. Tikay wala. Ay, imo linaban gali din mo pag hinalay. Ihalay ko na ganyo kay way may ngagaw. Oh, wala may ngagaw. Wala may ngagaw panghalay. Ningko dabit bito lang din sa stasyon lang ko manghalay. Oh, grabe ka very working. Ka very workaholic husband. Di pag-abot ko Husbandry. Abot ko de news na ko tane galing kay ko ka kon sang ano sa log. Di Duka map piki. ko na kon na Oh, kada na lawayan kagin makita kado ka sapnot ikaw sang. na kay mga map ko na. Oh. Grabe no, grabe gid si Action Boy. Okay man na kita mo tinlo to gani ang sa ano to. At least hindi ka madanlog. Yes. Kag do pwede ko katiniil, kag pwede ko ka pang espiyo. Yes. So, Grabe, hindi ka gid pa nakikigda. Oo, pwede Kung madagdagin mo pagkaon, pwede mo mapulot liwat ka makaon. Basta away pa pilangan sila. Wala pa naglabay aeroplano. Sa una mo na Amo yan. na, amo na yan. Away pa ni 1 minute. Amo sa una. Ay, inyo 1 minute. Kami yung mas pigado. Kami mo, hulto. Wala pa naglabay aeroplano, pwede pa. So, bisan isa ka oras nga wala naglabay aeroplano, pwede pa. Diba, no? Basta yung wala ka labay aeroplano. Sige. Melile Oligo, good morning dra sa imo migo kag salamat gid. Siya ni gapon ang ang delivery boy ni Ma'am Vanessa Mayo. Aga pa di siya si Pabla alas 4 pa lang ara na sa iya kuan mo gahimos na sa iya mo. Sino? Si Melile. Oh, kag? Siya gani nag-delivery boy di kahapon. Ay, wow! Grabe! Kita mo? Yes, bongga na. Anytime mo tawagan sa ni Bamban niya, alas 4 aran sa bugtaw na siya. Kadasig, alert! Kaya kita mo na sa bisan sa programa ni Action Fred, aran na siya ga-comment, aran na siya ga-bugtaw na siya. Balo ka kung may mga edad, hindi ka makatulog, mayong mo. Muna, kag temprano, gid ka bug. Or kung hindi mo katulog, temprano ka bugtaw. Alas 7 tulog na, alas 12 bugtaw. Alas 12 bugtaw na. Sili ni Migo, imilili niya ka namin na tanigin. Kanami na tani, may Gintira, may side comment pa. But anyway, thank you, Gid Migo Mililian. Ha? Sige. Kay Gina Macapasientos sa Barangay 29, good morning din sa inyo. Mary Joy Fontebella. Suli-sulion mo, hindi ko balo Mary Joy Fontebella, good morning kano kay kumarin niya Eden. Tama naman si kumarin niya Vanessa Mayo, kag kumarin niya Jinky Di Alagdon. Yes, kada mo sa aton nga magkumarihay kag kumparihay. Yes.
Inatamyaw man ni Migo Milili, si Ma'am Van, si Doc Mayo, Jinky Delagdo, Noel Amar, kag Alex Montesa. Pangga R.R. Regenio. From Barangay Alangilan. Ang araw na sa Alangilan. Ano na bing punta ya ba? Ha? Basta may pangalan gid. Pangga RR on BTV. On BTV. Kung sa on... Ano sa kaning BTV man? Lipat ko lang mo. Basta mo na. Programa yan na sa Facebook Okay. Homa Lumena, Enrique Caballo Dubaldo Jr., Roger De Feria, Torco Jonco, Migo Mangaga, Athia Kim Riman, kay Erwin Atilo, no? Good morning man. Kay alagad Kevin Henry sa Hinawaan. Good morning Yes, sa inyo. good Kag salamat morning. gid, no? Alagad Kevin Henry sa like and share. Thank you. Alo, Kadlaw man si Milili ba? gani. Yan daw ka namin natani pamatian. Juan Negros back to back. Juan Negros back to back. Bongga. Donna Navarte Macario, Roland Jan Ragudo Solenio from La Castellana. Kagawad Ems Aboso. Thank you gid sa pag-service kapon sa akon po service ako. Service ka very service gid. Nasa diin gid ka daw no. Hindi pwede nga daw ginahapit lang ko. Oo. Sige Juancho Alvior, morning man. Jocelyn Liboon Dispoho, no? Si Attorney Dag Pandan gali, si Pacquiao gali nang nagubra sa akon nga. Oo, kilalain na da sila. Kaya nga akon tong akon di mas kadamo sang dinalasa ko sa nagligad to sa sumago. Sino? Ang mga marker bla nga may kon tumba. O sige, standby aday sa mga balita lokal. Ay ara na gali. Aksyonalita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:09, sa detalye na sang mga balita lokal. Personal nga ginapamatukan ni Bacolod City Councilor Dindo Ramos ang no vaccine, no ride policy nga nakabig nga diskriminasyon kag paglapas sa kinamatarong sang kada individual. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag sang konsehal nga diskriminasyon kapag lapas sa kinamatarong sang kada individual ang nasambit nga pulisa. Bilang chairman sa Committee on Transportation sa Sangguniang Panlunsod, nilantaw man ni Ramos nga dugang ini nga pagpaanto sa mga driver nga una na napektuhan ang pangabuyan sa nagpatuman sang istrikto nga restrictions tungod sa COVID-19 pandemic. Tungod sila pasiguro ni Ramos nga hindi siya magpasaro kung magpamor sa anuman nga ordinansa nga nagatugas ang diskriminasyon sa mga wala pa na makunahan batok sa COVID-19. Ay ako niya nakita nga itong value Bureau of Rights nga aton yung pamuluyo. Kagi secondary, lang ginalibay ang aton ekonomiya. Nagdangat naman sa 90 ka mga healthcare workers ang Corazon Locsin, Monte Libano Memorial Regional Hospital ang nagpositibo sa COVID-19. Sa interview section hotline, ginpahay ni Corazon Locsin Hospital Chief Dr. Julius Dirilon nga ini ang kabangdanan kun nga temporaryo nga ginpauntat ang pagbaton sa pasyente magluwas na lamang kung extreme emergency. Sunod pa kay Dirilon, masobra isa kagato sa karon sang ila staff ang naka-quarantine nga ginalakipan sa nagpositibo kag close contacts. Duga pa ni Dirilon, ila ginasuspetsohan nga padayon nga pagsakat sang kaso sa probinsya ang bangudman sa Omicron variant. Test namon 47 ka staff namon no combined no doctors, nurses, support staff and admin staff ay nagpositibo. Uy, So ang total na namon subong nga nagpositive since January ay 90 na. Ang kabahin sa pagpahayag ni Dr. Julius Drilon, Hospital Chief ng Corazon Locsin. 30, tubtob ako nagmando naman si Bacolod Mayor Evilio Junior Diaz sa Management Information Technology and Computer Services nga i-intensify ang pagproduce ng bakuna card sa siyudad sa Bacolod. Ini kasunod sa pagkaresto sang tatlo ka mga individual nga nagapanghimo sang peke nga vaccination card sa Dalan Locsin sa Barangay 24 sa siyudad sa Bacolod sa naligid nga Lunes ang gabi. Sunod kay Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical and Bacolod Emergency Operations Center, nagmando ang alkalde sa MITCS nga padasigon ng paghimo sang bakuna card para maisla na ang mga vaccination card nga ginahatag sa mga vaccination center para ini ang legal kag authentic. Duha pa ni Sorongon, mabudlay nga mapeke ang bakuna card bangod ini ang may QR code nga kung iskan, magwa ang detalye sang vaccine, lakip na ang COVID-19 vaccine yung bakuna sa iya. Para kay Sorongon, libre ang COVID-19 vaccine kag hindi na kinahanglan nga maghimo sa mga illegal nga pamaagi sa pagkuha sang vaccination card.
Nagpaandam si Surongon nga hindi lamang ang nagapanghimo sang peke nga vaccination card ang pasakaan sang kaso, kundi lakip man ang nagpahimo sini. Sa iban pang balita lokal, ginkumpirmar naman ni Cadiz City Mayor Salvador Escalante nga kanselado ang operasyon sa Cadiz City Health Office kag wala sang patigayunon nga vaccination activity sa City Arena umpisa Enero 20 karon nga adlaw. Sa interview sa Action Firing Line yun pahig sa alkalde nga nadesisyonan nga kanselahon ang operasyon sa CHO matapos nga 18 sa masobra 200 ka empleyado nagpositibo si COVID-19 sa antigen testing nga ginapatigayon. Bilang precautionary measures, magapatigayon sang disinfection kag magabalik ang mga empleyado sa masunod nga semana. Samtang magabalik ang vaccination activity sa syudad sa bulan naman sa Pebrero. Sa datos tubto Enero 18, syudad sang Cadiz may 74 ka aktibo nga kaso sang COVID-19. May power to protect also the interest sa akon mga personal, sa akon mga aton mga frontliners sila ng Cadiz. So that's why for the next week, wala na ikit vaccination. And Okay. City Health will be closed up to Monday. Si Cadiz City Mayor Salvador Escalante. Samtang 30 tubtob 40% pa lamang ng mga lugar sa Banwa sang Hinuboan ang na-energize, isa ka bulan ang nagligad sa maglaslas ang Bagyo Odette. Sunod kay Mayor Ernesto Estrao, maramo pa sa mga lugar nga wala na pabalik ang elektrisidad, ilabi na sa sur kag nabukid nga bahin sang Banwa. Ginpasalamatan sang alkalde ang iban nga mga electric cooperatives nga nagbulig para mapadasig ang pagpabalik sang elektrisidad. Duha pa ni Estrao, halos 100% sa mga residente sa Banwa ang apektuhan sang bagyo, sa din kapin sa 15,000 ka mga households ang nahalitan. Si Estrao, isa sa mga opisyal nga nagpanguna sa maghatag ayuda sa gobyerno probinsyal kahapon na adlaw, paagi kay Governor Bong Lacson. Ginabulmanta sang alkalde nga bilyones ka pesos ang balor sa kalitan sang Bagyo Odette sa Banwa sang Hinubaan. Sa katapusan nga balita lokal, unanimous nga ginaaprubahan sang Sangguniang Panglungsod sa Bacolod na resolusyon nga nagapalawig sang Business One-Stop Shop sa Ayala Mall's Capital Central. Sa virtual session, ginpahay ni Councilor Al Victor Espino, Chair sang Committee on Ways and Means, ang boss ang magalawig tubtob Marso 31 sining nga tuig. Ang aktibidad ang sa pag-renew sang business permit ang natalana kung tanong magtakop sa Enero 20. Ginpahay ni Espino nga magalawig ang boss nga wala sang ipatuman nga penalty sa subcharges kag magapabilin ang 10% discount para sa fully paid. Sa record sang permits and licensing office tubtob Enero 14, masobra 11,000 na ang business registration sa syudad, humalin nga nag-umpisa ang boss sa Enero 3. Mr. Chair, the Committee on Ways and Means which filed the appropriate resolution extending the Business One-Stop Shop deadline to March 31, 2020. So moved subject to style, Mr. Chair. Kamain sa pagpahayag ni Councilor Al Victor Espino. No vaccination, no ride policy, nagtugas ang pagsalangisag sa publiko. Samtang revised guidelines ang COVID-19 quarantine, isolation kag testing, aprobado na sang National IATF. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kumampos lalong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection na makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kakay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo mo pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kasi tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwag nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa Subo. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan. Yes, good morning again sa aton nga mga ka-action. Jocelyn Libon Dispoho, Juancho Alvior, kag kay ay kay Papa Joe de Alagdon, dira sa may DSB Get Well Soon. Halin kay Jinky. Basi kuang guro basi may ginabatyaga, no? Nag-send pa si Miss Jinky another 100 stars. Salamat gid Miss Jinky. Kay Workskilly Morales, good morning dira sa imo. Sige. Si Jonathan Pudding, himunong ka na lang kay hindi mo gid pagtulugan kung hindi ma-close imo FB. Good day everyone! Ako ba si Anne Defense? Hoy naman sa kalikwan. Wala naman sa Basi Facebook. nadula naman ang FB ha? Ano Ay, katabo sa na. FB niya man? What siya na? Dula naman, hindi na nagbago naman sa FB. Lain naman, dula naman. Ay na, ano naman. Do, Kining damo. oras ang Facebook ron niya, ba, style ka pa ikaw, manigyapon, close na naman ba? Aba, ginagamit mo yung Facebook mo. Basi may nagakuan na sa iya, may report. nagahalit siya. But lang. Kay Retzel Mercurio, kay sa pamilya Mercurio, no? Krisha Blas. Homa Lumena, of course, Alex Fuentes, sa bordo NN Imalay, mangkot lang ko kung pwede ang bata makasakay sa series Pakawayan. No, pwede man, daw wala mang problema. Basta hindi lang bata ang masakay, may upod nga, No. may upod nga ginikanan, no? Kag, why na sumongin na, I think ang kuha na, ang ining no vax, no ride policy, bala sa mga buses, diri sa Negros Dental, doon indula naman, ha? Oo, kagligad to ang RT-PCR mo galing kay ginhambal pa man wala pa iyo si Mayor B. Pakagabi ito ginkuan. No vax, no... Kag ang RT-PCR nag-require ligad mo ang series? Series. Hindi, vaccination card. Bisan within Hindi, vaccination card ang lagi require. with the absence of vaccination card. Pero, Negative di RT-PCR. basta ang inakuan lang. Bakit susubong niya daw, why na, no? I think. Elizabeth Banilla Orcahada. Kag Eric Fernandez. Good morning, man. Ay, ikaw Yes. na, Action Ed. Ano? Action Ed.
Hindi na pwede. Action Eid lang inamal mo. Eds. Kay Fernandez Eric, may aga. So siya, Eric. Kay Ma'am Solama Barnacha, Sawadika Bacolod. Get ourselves vaccinated kuno for our protection and for our loved ones. Tama, gid ina. Correct. Kay Ma'am Christine Menyes Villalobos, good morning. Good morning man. Kay Ma'am Georgia Gargasiran, kay Ma'am Veronica Santillan Manukan. Kay sa tanan nga members sa Action Radio Energy Fans Club. Thank you so much. Kay Kurt Nathaniel de la Torre Liwat, dira sa may Purok Duluna na Sienda Guba, Central Maaw. Salamat. Martin Aliling, may agaman. Sir Lester Ray Benitez, salamat liwat sa pagsensang 100 stars. Yes, thank you. Neil Muchuelas, may agaman. Ray Baryoga, of course. Nikki Francisco Rodriguez Romay, may aga. Wilson Tejedor, mayong agaman. Kag kay may nagpag-greet kagina mo. Nagapamatiin sila sa kay Meloy Garsula. Dira sa may Rio Vista, Takuling. Good Salamat. morning, Good no? morning. Si Ma'am Van Mayo, si Stars of All Season. Siya nang ginagabalan mo. Si Ma'am Van, yung Stars of All Season mo. Oo. Tiga kuha pa stars. Here's sa Wally World. Ano ba, may lain na siya nga cellphone para pang send ng stars. Ay, labongga. Oo. Siya na all. Kita Siya mo na all. magsend Maraming sa- cellphone. Kita mo magsend sa stars siya, tag 8, tag siya. Tag 100, 100. 100, no? Bongga, no? Sa kay amigo ko na John Laschiere, good morning man. Suzette Lumeda, kag kay Ma'am Luisa Luing Melos, good morning. Kag kay Remia Garcia, dira sa Yes. barangay Panokoy, maang aga. Kag ano yun? Wilson Tejedor, good morning, man. Yes, good morning dira sa imo. Kag Kay- sa mga classmates ko dabla sa bus 81. Yes. Yeah. Ang aton nga batch ng taliwan na naman. Do kasubo sige lang. Anyway, si kanila si Joanna Ebon Guevara sa subong, no? Guevara. Oo, Sad. taliwan man. So sa din pabalo ko din sa classmate si sino ganin ng classmate. Si Teresa Linaha Kayaw. Kag siguro I think amo pa ning ihambal sa ako ni Virgie ko Ligaspi Coloso. Coloso, nga Kaya aga pa nag-message. nag-message na siya. Ay, basi man. Basta mo Ang man ibalita sa akon. niya. Sige, anyway, sa pamilya, namon classmate, condolence na sa inyo, ha? Sige. Uy, subong gali nga adlaw, no? Kuan ng fiesta sang patron saint sa Bacolod. Sebastian. Saint Sebastian. That's why nga birthday man sang lolo ko. Okay. Lulo mo si Bastian ng ngalan. Yes. Yes. Ti subong adlaw gini ang fiesta sa Bacolod. Oo. Oo, sa patronal feast. Saint Sebastian. Saint Sebastian. Pero si Sebastian yan ni si Caleb ya Baste. Baste. Hindi na siya natalo sa kwan. August 31 eh. Oo, August 31. Oh. Kay Lily King, good morning dira sa imo sa London. Yes. Anong mga kwanso mo man? Anong mga ano pa nang anong mga activities subong sa galing kayo ay Parish. Sa ano, katedral. Ano ba ta? tungod kay kwan bala ng ano gani pa nang Pandemic. pandemic oh. So nakatilaw pa na kami mo ga kwan para sa namo nang ganun na priest night. Oo. Kung kuan subong, kung may face-to-face classes, sigurado ang Catholic schools wala klase. Subong adlaw. Kaya tanan nga mga Kay Catholic schools oh. Oo. Siling ni Nicky Francisco Rodriguez, hindi ko makuha ang last Rodriguez Romay. happy birthday ko sa lolo mo, ma'am. Thank you. Habang ka kamusta ka mo, ma'am and sir? Okay lang yun kami. Salamat, kid. And thank you palambot ko lang kay Lolo sa langit. Ang imo sininga greetings. Joel G. Thomas II, watching from Taiwan. Thank you so much. Santiso Lario Germaline. Good morning manaman from Pasig City. Of course, Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Good morning. Amo to ganang imbasa mo. Sa Diocese of Bacolod, keep safe everyone. First, mas Salamat. mo ko na miyan si Ma'am Van. Oo. Thank you so much, Ma'am Van. Feeling ko padalaan mo na siya. Amo mo nang ginapare mo nang gising na order. Yes, of course. Kaya pili ko na kiga-match sa ako sa mag-order bayo. ka mo sa ako, wala ka mag-order mo ng color out. Ay, Sino ka nag-order? Si Dorel. Si Dorel. Si Dorel galing nag-order. Namin na sa color. Namin galing. Although, hindi siya Partner ordinary. sa ano. Oo. Siyempre kay extraordinary. Yes. Santiso Laurio Germalin. No? Sige, standby na kami. Standby na sa mga balita national.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa... Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio sa Philippine Standard Time, las 7:29, sa detalye na sa mga balita nasyonal. Ginako ni Labor Secretary Silvestre Bello III nga nagtugas ang pagsalangisag sa publiko ang no vaccination, no ride policy. Kagin pahayag ang kinanglan magpangayo sang pasaylo bangod sa kakulang sang information drive amot sa pulisa nga nagadumili sa unvaccinated individuals nga magsakay sa di pasahero nga mga salakyan. Ginklaro man ni Bello nga exempted sa pulisa ang mga workforce bangod ang mga ini ang naghatag sang essential services. Nag-ugat ang pagklaro ni Bello sa nag-viral ang video sa isa ka partially vaccinated worker nga naging emotional matapos wala ginpasakay sa di pasahero nga salakyan. Samtang ginpanugyan ni Bello sa mga wala pa na makunahan kag partially vaccinated nga pwede ipresentar ang company ID agud mapasakay sa public utility vehicles. Ginaprubahan naman sa National IATF ang revised guidelines sa COVID-19 quarantine, isolation kag testing. Sunod kay Interior Secretary Eduardo Anyo, Vice Chair sang IATF, narakip sa updated policies ang mas malipot nga quarantine kag isolation periods kag optional testing sa COVID-19. Base sa bago nga pulisa, mga positive nga mild cases o symptomatic probable cases dapat magpaidalom sa 7 ka adlaw nga isolation sa pag-umpisa sang sintomas kung fully vaccinated kag 10 ka adlaw nga isolation kung partially vaccinated o kung wala mabakunahan. Ang mga positive asymptomatic cases ang dapat naman nga magpaidalom sa 7 ka adlaw nga isolation humalin sa adlaw nga gintest para sa mga fully vaccinated kag 10 ka adlaw nga isolation para sa mga partially vaccinated o kung unvaccinated. Ang positive moderate cases ang dapat naman nga magpaidalom sa 10 ka adlaw nga isolation anuman ang vaccination status. Magalawig naman sang 21 ka adlaw ang isolation para sa mga severe kag critical cases anuman ang ila sini nga vaccination status. Para sa mga asymptomatic close contacts dapat magpaidalom sa 5 ka adlaw nga quarantine umpisa sa adlaw sang exposure kung fully vaccinated kag 14 ka adlaw nga quarantine kung partially vaccinated o kung unvaccinated. Nasaad man sa revised guidelines nga ang asymptomatic close contacts ang hindi kinahanglan nga magpaidalom sa COVID-19 testing. Ini nga guidelines ang mag-apply sa general public kag tanan nga healthcare workers. Samtang ginaduso naman ni Sorsogon Governor kag anay Senador Chis Escudero sa Department of Transportation nga i-recall ang ilis ning pulisa nga nagadumili sa mga wala mabakunahan nga mga individual sa pagsakay sa mga public transport kag gintawag ang no vax no ride nga direktiba nga discriminatory kag wala sang basihan legal. Suno sa kay Escudero nga sala ini kag may diskriminasyon
Duha man Escudero, ang public transport isa ini kan necesidad kay ang vaccination status ang sinuman nga individual hindi dapat nga paggamiton agud nga hindi sa paghatagan sang access sa public transportation. Wala sang mabakod nga basihan suno kay Escudero ang ini nga pulisa sang DOTR. Mas maayo suno sa iya nga pabakuron pagid kung paano kumbensyon kag kung paano malambot ang kapin 30% pa sang target population nga mabakunahan pa. Suno kay Escudero nga bugos ang yas nga pagsalig kay nagapati sa epektibo ka proteksyon sang bakuna gani dapat nga malambot ang milyon ka mga tao pa nga wala mabakunahan. Suno kay Escudero nga hindi ini parehas sang dulce sa isa ka convenience store nga ang bakuna pwede ma-avail bisan anong adlaw 24/7 para sa gusto magpabakuna kag nagapaminsan nga magpabakuna. Duha pa ni Escudero nga dapat ipalapit ang bakuna sa mga gusto magpabakuna, kumbensihon ang hindi magpabakuna kag hindi na pagpiliton kag wala sang pinahugay. Nag-file sang hagna si Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri para mapahinansang 20 bilyones pesos nga pondo ang rehabilitasyon sa mga pungsod nga nalitan sang Bagyo Odette. Gintawag ni Zubiri ang iya Senate Bill 2487 nga Paglaom Fund of 2022. Ginpahag ni Zubiri nga maghahatag siya sang bulig sa mga nahalitan nga lugar sa Visayas kag Mindanao kag nagasugilanon man niya ang pila ka lokal nga opisyal kag nagdiskusyonan nila ang angot sa rehabilitasyon. Tubtob sa nakaligan nga semana gin-report sa National Disaster Risk Reduction and Management Council nga 2.2 milyones ka pamilya ang naapektuhan sang bagyo kag naglabot sa masobra 29 bilyones pesos ang balor sang kalitan sa infrastruktura kag agrikultura. Patag niya sa iyang hagna, magahimo ang NDRRMC sa Rehabilitation Fund para naman sa Department of Budget para kilalahon ang mga infrastruktura nga kinahanglan kay uhon. Sa dugang pa naton nga mga balita national, import pa more. Ini ang reaksyon ni Partido Reforma Chairman kag Standard Bearer Panfilo Ping Lacson aron sa desisyon sang Department of Agriculture nga mag-import sang 60,000 ka metric toneladas sang galunggong. Suno sa kay Lacson nga pagkatapos ng patay ang aton mga manguma pinagi sa mag-import sang utanon kag mga prutas karon tiyempo naman sa mga isda nga mapatay. Ginanunsyo ang desisyon sang DA sa laging handa briefing sa tong Martes. Sunod sa DA, halin ni sa ilang estimate sang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources nga mayara sa 119,000 ka metric toneladas nga kakulangan sa lokal nga supply sa unang bahin sang 2022 bilang epekto ini sang laslas sang Bagyo Odette. Apang ginpamatukan ni Lacson ilabang nga mayara sa nakaligan nga desisyon ng DA nga nagapanugot sa potensyal nga korupsyon sa pag-import sa mga agricultural nga produkto pareho sang karne sang baboy, manok, isda, kaiban pa nga seafood items. Una diligin pahayag sang senador nga hindi mahimo mabaton nga mag-import pa sang galunggong ang pungsod dalin sa China nga ginabuli ang mga mangisda nga Pilipino sa West Philippine Sea. Sa tong Abril 2021, ginbuyagan ni Lacson ang datos nga natipon sa opisina nga nagapakita nga kapin 1 bilyon ka pesos ang kita kada tuig ang nakakadula sa Pilipinas halin sang 2015 tubtub 2020 halin pa lang sa pag-import sang isda kay iban pa nga seafood. Gin-question man Lacson ang diferensya sa records ng World Trade Organization kag Philippine Statistics Authority angot sa pag-import sang isda kag seafood halin sa top 15 exporting countries halin 2015 tubtub 2020. Sunod sa Lacson nga ang ginakabalak Andre sa mga taga La Trinidad hindi lang ang influx ng smuggled agricultural products kung masudlan pa sang peste ini pagina isa ka concern nga wala na nagaagi pa sa inspeksyon. All set na ang National Printing Office para sa pag-imprinta sang balota nga pagagamiton sa 2022 national kag local elections kag pag-umpisa na ang printing sa Enero 20. Sunod sa Commission on Elections, masobra 67 milyones sa mga balota nga iga-imprinta sa NPO para sa maabot nga eleksyon. Sa ginpatigan nga virtual walkthrough, ginpahag sang COMELEC nga mayara sang 6 ka unit sang makina pagagamiton sa printing sang kabilugan nga 67 milyones 442,714 ka balota. Ginalakipan ini sang 1,697,202 nga balota para sa overseas voting kag 65,745,512 para naman sa local voting. Suno pa sa COMELEC ang nasamit nga balota nagaunod sa security features kaangay sa QR codes, security kag timing marks anuman ang invisible ultraviolet authentication marks. Ang duga natin nga mga balita sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o Kaya migo na ton, maninoy mo Juan Bolgallo. Good morning dra. Kagay Madam Alma Alvarez Gallo sa Las Vegas, Nevada. Good morning. Kay migo tada Romel Gallo mang agaman. Kay ari na naka-load na si Ma'am Van sang iyang stars. Nag-send naman siya another 100 stars. So thank you Ma'am Van. Edwin Pantaras, o si Papa mo Edwin? May ginag-greet na siya mo, si Miriam Cabangan, Lipay sa... Nalipay. Nalipay yan sa Kaduhaan, Cadiz City. Yes, good morning. Felipe Napiesa Jr. from Barangay Sampinat, Bago City. Good morning dira sa inyo ha, sa mga taga-Bago, mga aga. Kag sa mga, makupdanan ko ulit sa kwan bala sa Parole and Provision Office. Why kita ni meeting karon kay ang Hall of Justice. Kada third Thursday kami mo. Ang Hall of Justice physically closed until January 31. No, kag I think do nag-swab na sila sa kwan, swab test sila sa sa da. Do 20 gid nag-positive. OMG. Da pila na da mga kanamon, mga kupdana namon sa opisina. Pero wala kami tiya kay of course kada month man lang kami ang meeting. Oo, so anyway, sige lang. Among kay pang ining Omicron variant pero ka kwan Perti ka infectious bla. Pero low siya yung fatality. Oo, pero kung sa yan, less fatal sa less virulent siya bla. So, dasi malaton, way ka man sa kinabatsa gitan to, way tagani kabalo, basi kita may COVID na, Omicron, kaya kadamo sa symptomatic. Katol sa imo nga liog. Tutunlan. Kaluta lang. Kung katol kaluta. Karon lang sulsugon ta. Orang mo nga tutun lang dalom gid ja. Karon lang sulso. Sulsugon ta gani. Ay ban gala sa lakit ng ulo sang RT-PCR bla kay may ara ka daan nga pang RT-PCR magkulikog sa ilong mo tsaka mo duga kulikog sinasa. Wala mo na try swab actually, wala ko yung pangarap. Katilaw ko na mo antigen test lang, antigen test. Din kay sa ano lang dire. Hindi sa mo man sa tutunlan man. Oo, antigen test sa ilong man gali sa ilong. Kulikog. Ikaw na naman Amo na ka mahal pa no. Anyway, bisa naton nga mga ka-aksyon to bla sa Manila subong nga nagapmapulit sa Bacolod kag sa probinsya bla. Galalain man to hindi sila kasakay sa eroplano kay dapat may swab test result ka. Ting iban nagpa-swab test 3 days man ang iya sina nga validity.
tiban nga ang flight niya sa plano, way piho, gulpi lang, way flight, nag-lapse niya ang validity. Tani, ikaw man consider nila, no? Kung may mga, amo na bla. Tapos sugot na yan ang iba na, consider mo na, kung fully iswab dili. Okay na lang naguro sa iban. Kami nag-message chat, okay na lang dira kami, at least dira kami. Basta at least ari na di. At least mag-positive ban or mag-kuan, ari na di sila. Oo. No, di ba? Hindi sa mayari na di bla mayari na di sa ang province na mayroon nga swab and go. Yes. Di bla? Tani diri na lang sila pa swab no kay balo ka kung mag-swab ka da negative ka sakay ka sa eroplano basi dra mo sa eroplano makuha. Correct. In transit. In transit. La hindi nga pag-abot mo iswab ka de pagka negative antigen lang anay man para dasig. May tani no kung para bala may indication nga may May nilatnan virus. ka sa COVID-19. Magapula di ba nimo may tungko di. No. Undi ka ni naga-spark. Amo na. Oo, nagasiga-siga bla. Ay nano naman. Sige tigay ka mo ka na. Zombie. Yung zombie. Russell Gomez, may agaman dira sa imo. Kag kay Veronica Santillan Manukan. Good morning, Yes. man. May aga man. Kaysa tanan nga taga EFC Sa mga taga Libertad Baladra Public Market, good morning sa inyo. Kag sa taga Hinubaan, may aga dira sa inyo. Although sa Hinubaan damo pa wala sa Transistor Radio. Kay balo ka katon nga programa gina-air da sa kwan. Alagad Radio. Alagad Radio. Tingi ba no ipa sa mga radyo kay way pagyapon ko rin din. Ang bato ni Mayor Strau 30 to 40% pa lang ang Grabe, no? na-energized. Grabe, gid ang halit ni Bagyo. Grabe yung halit sa Bagyo. Kita mo ako, sobrang sa kabulan. May pagyapon ng PLDT, kuya. Oo, gikapila ko na to ginambalan actually ambalan ta balaliwat. Oo, sobrang sa kabulan, ha? Grabe No, no. balik yung akong internet. Si Ma'am Jinky Gargasiran amo man Ma'am Jinky Gargasiran, Ma'am Georgia Gargasiran. Oo. Yan bali sa sister radio nasa ko nga pamati ibaldang PLDT Hmm. PLDT na naman. Ano naman? Karon Lugar ilisan ta mo. Siling ko tani, amo nang siling ko sa una, siling ko kung ano tani sila kadasig magutod, amo sila kadasig magbalik. Manukot. Ay, kung magutod sila, isa lang kadlaw ma-delay ka. Utod Kadayon dayon. ang service mo. Sad. Tani ko na mo kadasig kung magutod, amo mo na kadasig magbalik. Okay. Hoping lang. Sige lang. Standby na kami. O sige, standby sa tundugan ng mga balita. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:44. Sa detalye sa Balita International, ginpahayag sang COVAX scheme nga kinahanglan nila sang 5.2 bilyones dolyares sa masunod nga 3 ka bulan agod makabakal sang bakuna para sa bug-os nga kalibutan ilabi na sa mga pigado nga pungsod sini nga tuig 2022. Naibaloan naglambot na sa bilyones ang napadala nga vaccine doses sini nga semana kag nagalaom pa nga mas magdoble ini sini nga tuig. Sunod kay Gavi Vaccine Alliance Chief Seth Berkley sini nga tuig matap na ang COVID-19 pagi sa suporta agud masiguro ang mga doses, ilabi na sa mga pungsod nga madamo pa ang wala na bakunahan. Sa negosyo, ginpahayag sa UCLA Speed Test Global Index nga nagdasig ang mobile kag broadband global performance ranking sa Pilipinas sa atong Disyembre tinlikdan nga tuig. Naibaluan naglambot sa 19.2 Mbps ang mobile internet download. Sa din nagbutang sa Pilipinas sa ika-89 nga pwesto. Para naman sa fixed broadband, ang download speed ang naglambot naman sa 50.26 Mbps nga nagbutang sa Pilipinas sa ika-63 nga pwesto sa bugos nga kalibutan. Sa foreign currencies rate ang US dollar 51 pesos kag 45 centimos, Singapore dollar 38 pesos kag 18 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 60 centimos. Sa ato naman nga balita entertainment, nagtaliwan ang veterano nga komedyante nga si Don Pepot sa edad nga 88 nga mas kilala sa iya bigote kag estilo sa pagpakadlaw sa madamo nga pelikula kag TV show sa tong 1960s. Ang matod nga ngalan niya mo si Ernesto Fajardo. Ginpahayag sang bata nga si Michael Fajardo nga COVID-19 kag acute respiratory failure ang ginkamatay sini last 8:30 Martes ang gabi sa Veterans Memorial Medical Center sa syudad sang Quezon. Sa sports, natala na mag-example ng Philippine Basketball Association sa Korean Basketball League
Sunod kay PBA Commissioner Willie Marshall ang KBL ang una nakig-angot sa PBA agud mapawakod pa ang alyansa sa duha. Sunod kay Marshall, luyag ni KBL President Kim Hee-hook nga istoryahan ang posible programa nga exchange players. Duha pa ni Marshall, aprobado naman ni League Chairman Ricky Vargas kag sa mga Board of Governors ang nasambit nga plano sa tunga sang Korean League. Balita espesyal! Good morning sa atin sa Niyama Kaaksyon. Happy Thursday na naman. Yes, Salamat good morning. sa Happy nagapamati. Thursday. Kay sa tanan nga nagapangapidra, good morning sa inyo. Yes. Sa Lani Kapihan, dira sa Barangay Sampinet. Sa Pasok. Kalubay. Kalubay. Sa DK Kapihan. Sa Kapihan, dahil na Kapihan bla ni Winston. Ano? Ang leader tabla sa kwan sa Recreo bla. Winston. Winston na malibat sa iyang apelyido. Winston Leader na. sa Recreo. Sabat. Goles, lipat ko sa apelyido ni Winston. Pero leader ka na sa kwan. Gina-point ko na sa leader da sa Recreo sa Pontevedra. Yes. Purok leader. Sa Mode of Cafe 18 sa 18th Street, Lacson. Muna. Hello, dira. Bali Sir Michael June Season. Salamat. Si Sir Mude. Mude guro ne. Sir Mude, guro. Cafe 18. Oo, Sir Mude. Si Mude sa unoy ne. Base. Oo. Kaya by the way, good morning man sa amigo ko kay Mr. Pert Toga. Roberto Pert Toga. Good morning dira sa imo. Yes. Good morning man, of course, kay Kagawad Monico Prudente, kag kay Ma'am Mercy dira sa may barangay Nanunga. Of course, maninoy ko, Dr. Renante Decena. Yes, good morning. Nagapamati, gid sila dira ni Maninay. Good morning. Yes, morning primo. Kag of course, Ma'am Georgia Gargaseran, kay Baldado, kunong i-PLDT, ni nag-transistor radio lang So siya. that's why nga wais na nakakuha, no? Wala siya naka-comment. Salamat, gid. And of course, Ma'am Jean Heselgon, dira sa may Bebs Mango Stand. Salamat, gid Yes, sa morning, Jean. Ang pagpamati. ligat na rin mahapit ko to. Te. Galing pa rin si Imo, nakapaigo ba di para? Pagka muna na naglapaw na. Lapaw na? Yes. Sige lang. Kay Virgil Legaspi Coloso, morning dira si mo classmate, tiyak mare. Yes. Good morning, Tita Virgie. Tita Virgie. Si Ada ko... Kashmir. Kashmir. Teacher Kashmir, good morning dira. Salamat, gid. Sa kay Teacher Romela, Illustre Arevalo, good morning, ma. Yes, oo, kay Tito Shelo, kamusta daw? Wala na siya ka-comment diyaw. Ano? Si Teacher Romel, ay, kita ko siya nag-comment sa Galkagina. Oo, tira na tabo nga sa alas 7, wala kayo na Kasi nukmat. ka nga pamubod, papatong. Basi man. Ay, doon tayo na to, no? Kay Tito Joy, kay Tito Joy, kay Tita Joy and Tito Jong Faniega, nagapamati man. Salamat, kid. Yes. Kay Louie De Paula, nag-send man sa 50 stars. Louie, thank you. Thanks so much, Louie. Pagka Carlota ni sa Guruay, no? Nga, how? Kay De Paula. Si De Paula. Si De Paula, la Carlota. 200 stars na kay Ma'am Van. Yes, oo. Salamat, gid, Ma'am Van. Sa punta pa, load dyan, may 100 pa, gid. Thank you. Ay, nakakibot ko isang spray skill. Kay Rona Rihida Traba, kay Tataya Trevi, Teddy Rihida, no? Good morning. Good morning. Sige. Okay. Direct action boy sa atin sining balita special. Mga tao sa sulod sang jeep. Basi bala doon na encounter mo ni sila. Nakatugay ka na wala nakasakay sang jeep. Pero dugay nga sa nagigan nga tatlo kadlaw, naka-jeep lang ko. nga how. Ano sa storya ka ito ganito na kadali lang. Quick review. Nagpuli ko, medyo kulo gabi na. Anong medyo man? Hindi gabi na man. Lapit na alas 12. Dara so magita ka na sang daw signage na lang daw square nga simento ang dalom niya bla tapos ang bisa daw simento. Tapos may tubo. May patsang tawag na pero kapita ka. Basta na mo tang signage ako sa. Yes. Tapos dalan bla. But sino nga mga tangkulo ito ya. Gintang tumbalas dalan. Ay la. Daw tatlok bilog dinala sa ako. Oh my G. Sige, pagkakita, hindi pa sa kadang color, hindi siya makita mo. Wala reflectorize. Tiga, salig ka man bala. Why hindi siya reflectorize? Salig ka man bala, straight pala yung dalan, kung yung lagan ko. Sus, pagkakita ko, guro, mga 2 meters na lang. Kita ko, harang yung pangtumbas dalan, dinala sa ako mo 3 bilog. Ito yung bakod, ang salakyan mo kung ato. Bakod gito eh. Bakod gito? Ano? Ang salakyan ko, buslot mursa mo eh. Ang akon nga rin dito, Agoy! Amo to.
Si Pacquiao to ang babira. Kaya alam ko nagpa-service yung kagapon kay Kagawad Ems. Oo. Amo nang nahimo bla si Iban panghalit lang bla, panghalit. Oy. Ano sa utok mo abi na no iyang tumbahon Tumbahon, sa tunga dalan. Ay, basi, may aswang to yung... Hindi pa daan kitaon kiti gabi mo ti siyempre kudlagan kadugo sali kam lang daw straight mo lang yun. Kagamay pa daan si mo. Medyo tupong ka mo sa windshield mo, no? Para naman. Intra mo na sa mga muna kataro sa istoryana ita mga hindi na bla magwan kay kaputot kay gani. Karon ko. Kaya tingala ko bla sa inyo ang inyo mga tinutudlo nyo sa ibang na tao. Tika diferensya mo. Hindi ka na magsigi muna. Kaya hindi na mayo. Hindi princess ang tao nakita nyo pirme. Kaya wala ko lang na kwan, hindi nang tsakto. Perfect. Karon kay istoryahan ta ka na karon ha. Sige. Para nga matag na. Tarong sa istorya, bla sudlan sa istorya nga hindi mo. Sige. Anta ka di karon. Ay, kalain. Dire na lang tawa. Sa ato sini nga balita espesyal. Tagdong sa istorya ginabutagan sa Ginaliko. Okay. Direta, ang tawo sa sulod sang jeep. Una, gidira, ang langka. Hindi ni prutas, ha? Siya na yung masaming nga rason kung nga matagaan, ticket ang driver. Ginapara sa mga bitaw. Kay ipilit, higit manaog bala sa no unloading zone. Tapos kung sukmatan mo, siya pa na mga kay mambagi, napakagalugar. Napakagalugar, wala kagapanaog. Wala kagapanaog, wala kagapundo. Kalayo-layo na sa ngako niyang ginkantuan niya. Tapos, ikaw pa yung kalalayo na simo, di alangan hindi ko mga tsakto ng pliti ko. Sala ako ng ginpanaugan. Pero tigid ka lang ka. Ang next dira, ang mga pasahero o kung ang tao sa sulod sang jeep nga bungol. Ang mga bungol na bisan ano pala kasinggitan mo sang imo sini nga bayad kung mag-ignore siya sa imo abi mo do ano gikadako sa iya sini nga kaugot. Subong daan nga COVID-19 pandemic action boy. Hindi ang iban magbaton sang bayad kay higko. Hambalan nila ay bala ka na ikaw na bayad ya kay ang ako diri nga kamot ya. Ang base may higkuan. Base may COVID-19 ikaw. Kung na nagpasa sa imo sang kwarta, may COVID-19. Ang iba nagapabungol-bungol. Budlay ko ang bungol, nagapabungol-bungol pagid. Budlay na. Ang next dira, ang gawad kalinga nga volunteer. Gawad kalinga volunteer. Kay to the rescue gini siya para feed the hungry naman. Kaya ang iya naman nga buhok, napakaon niya sa iya sininga tupad. May lang nagpa-utod si Action GM kang nagpa-color sa iya buhok. So, dapat sa mga nyo manda, ipungsa nyo man na inyo buhok. Kaya hindi man na namit ang inyo buhok. May ako namit na tani. Ang next dira, ang pakaisa ni Sleeping Beauty. Siya ni hayang pasahero, pagpungko bala sa jeep. Ang pagkadugay-dugay, lipong na. Kisahi mo on pa imo abaga nga ulunan. Pero may na lang ako dungod hindi bala hungod nga magpa ulon-ulon na si imo sini nga abaga. Kay kung pag ulon nga sa abaga gali ka kuot sa bag. Tapos kagida kay ang imo sini nga bag pagka paraog mo may buslot na o kon may gisi na. Ang next dira ang feeling mayaman. Kadamo lang ko kadamo ko nung bala mga reklamo ni nga mga pasahero. Ginot, gutok, baho ko no kag kadugay o kon kagahod kag kadugay maglakat san jeep. Kay kabalo action boy may mga especially sa pandemic subong ayambot. Ang mga driver wala sila yung nag-consider nga dapat 70% capacity lang. Iba niya, sige lang ka pasaka sang pasahero bisan hindi na pwede. So, dapat hindi gid maglapas sa protocol. Kaga mga feeling mayaman, dapat magsakay na lang kamo sang taxi kung gusto nyo. Ang next dira, ang mga Vice Ganda and the GGV crew ko, no? Sila ni nga mga pasahero, kung mag-istoryahanay,
Hala, sige, bation sa bilog nga jeep. Ang tanan, ginapanglibak, abi mo. May patok show kung magchika, kag magharak-hak. Ang iba nagkakairitar, especially na may upod ka mga tigulang sa jeep. Baw, kung mga kabataan, magsigi ka harak-hak, kag magsigi ka pang libak, dira, makigan kagid ni Lola or ni Lolo. Ang Lolo, ganito, wala pa mayo, si Lola lang. Ang next, mga bebe timers. Mga, ano ni sila, mga namian ni mag-flex sa ila sini nga paghigugma sulod sang jeep. Kung makaagbayanay sila gani, tapos maka-holding hands, kag sandig, kag pabebe, abi mo daw, ara sila sa, sa kilid sang baybay. Abaw, naga-witness ang sunset. Si Action JM ginakigan ni ang mga tao nga ara sa sa jeep nga nagapabebe. Bebe timers ning tawag si ila. Ang next dira ang mga laon. Kada kita na naman nila sa mga bebe timers, dayon sila nag-chat sa ila abyan or post sa Facebook sang nga na imbierna sila ay nano man yung mga tupad kuya sa jeep yang do mga into niya do hindi sila magbulaga ya. Te amo na sila ang mga laon. Ang next dira ang mga VIP guests. Kung makapwesto do abi mo wala 20 ilagin bayad sa driver. Kis ako amo ni sila mga pasahero sa jeep nga best in Bika, best in takilid, may ara man times nga best in bag, kay pati ang bagya pasahero. Ay labi na mga mga backpack ay kung pabayaan niyo na sila, ginapapungko man nila ila backpack sa sa pulungkuan ti ikaw ang imo sini nga buli iya tunga na lang ti pwede man siguro tunga lang ibayad. Ang next dira ang Angkas Boys. So gina sa una sa mga high school kung ka-relate ka mo. Kaya masami na mga kabataan nga lalaki bala nga mahambal sa driver nga angkas lang kami nung para makalibre plate. Pero subong bisan nagaangkas, ang iba nagabayad yapon plating, iba na driver ginabaton sa gihapon ang mga nagaangkas boys. Kisala na yung mga angkas girls. Kung kung kaya nagid nila. Ang next dira mga best actress and actor. Siya ni ang pasahero bala nga mapungko sa tunga para siya ang kadaho sang plating sang iban paglambot gari sa driver kulang ang plate. Mambal sa dan nga amula niya ginpasa mo ya sako ti mambal mo na driver nga dai ko to kulang ni mo nga plate. Dapat magplite ikaw sang insakto ti pulo dan ka piso sa mga plate. Paglambot sa driver 8 na lang. Gilagin buhina ni sang best actor kag actress no nga mga tuntuhaw. Ang next dira ang mga bigo kag binayaan. Siya ni ang mga halin sa pagsaka hasta pagpanaog yan naga-earphones lang kag nagapamati sa mga padugo nga music. Ang next dira of course ang private detective. Kung may mga target lock bala nga gwapo kung gwapa makuha bala sang cellphone kag magpawala kuha picture or video. Kag sa sobra kadali nalipatan nga naka-on ang flash kag sound pag picture about dakpan kagiday. Dakpan kagid toto nga naga-picture. Ikaw mayo na tani kung wala nakapalda to ang picturean mo toto kay basi madala ka pa police station ginambalan nga ginamanyakan mo siya. And lastly, ang mga palakaon da kalabasa, mga mga bright eyes kung baga. Sipat ni siya mata kay may lugar gid siya sa may hambal ni sang nagbutang ni wala sang balita espesyal. Kung may lugar gid siya kuno sa purgatorio. Kaya ang obra ya pamasa text ang iya sini nga tupad. Madumduman no sa una nga may ara na sa una action boy nga ang imo sini nga cellphone may ara na siya do blind nga nga cover bala kay para bisan sa kilid nga view hindi makita sang imo sini nga tupad. Kay may mga nagapamasa daan text tapos especially kung tupad mo i-chismis kag imarites ito sa iya sini nga ka-text man or ka-chat pirde kagida kay chismisan ikaw. Yes, tiyan mo na siya ang mga nagkalain-lain nga tawo sa sulod sa jeep. I-post naman niya sa atin sininga Facebook ang atin sininga mga balita espesyal.
Balita Morning Edition. Inyong mga tiyara aton mga balita diri sa Action Balita Morning Edition. Standby na sa Action Hotline with Action Art Tayhupon, ang inyo naman diri nga news team. Aksyon Eden Aboso. Action Boy Duran, mga ka-action din ka man sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radyo. Ita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon